Sa number 3, pagtukod sang 10,000 ka mga puluyan para sa housing projects ang syudad ang mahimo pagasuguran na sa madason nga bulan. May report si Nico Delfin. Matapos matagaan sang authority to sign sang katapos ang konseho, ginpermahan na ni Mayor Albi Benitez ang joint venture agreement sa tunga sang syudad kag pamunuan sang WRS Holdings Incorporated. Kaupod ang Sherman Construction Consolidated Incorporated. May kaangtanan sa pabahay program sang syudad. Ang contractor ang magatukod sang nauna nga 10,000 housing units para sa mga informal settler families. Suno kay Councilor Vladimir Gonzales, chairperson sang Committee on Urban Poor, Housing and Resettlement, mahimo suguran sang WRS Holdings ang pagtukod sa mga housing unit matapos ang 30 ka adlaw. Well, the first 10,000 units, but of course, ang akon nga need, no, based on our survey, is more than 50,000 families. So this is just a start, no. Ang wala ni di single centavo ang pagwaon sang city. The city will provide the land, use of property siya for 99 years. The funds will be coming from Pag-ibig. Bali amo na siyang take-out agency. Sa reclamation area, Barangay Vista Alegre kag Barangay Banago ang mga lugar nga napili sang syudad nga patindugan sang Yuhum Village. May 12 billion pesos ang pondo nga manggikan sa national government para sa pabahay program sang syudad upod ang Department of Human Settlement and Urban Development kag Pag-ibig. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.